We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, mga guwapo guwapa, beautiful early morning, mga puso. Good morning, Western Visayas, mga pinalanggatang mga manunudlo, ma'am, sir, sirs. May maghanda na kay para sa inyo ang aton nga episode this morning. Hi, Daryl Mayaga. Good morning, Man Adrian. Good morning, mga kapuso. It's Thank You Teacher Day. Gani, dali na. It's the best time nga pasalamatan ta sila. Ini GMA Regional TV Early Edition, ang pinakaunang unified morning program diri sa aton sa Western Visayas. Ako yung kapuso, Aiden Prietos. Ngayon yung makaupod gikan diri sa GMA Bacol Station. Kaga ko naman si Daryl Marie Sarmiento, nagikan naman diri sa GMA Iloilo Station. Samtang isa naman ka maabilidad nga kapuso ang makaupod ta sa hindi madugay, gani bantayan. Mau puwerte ho. Ari mga kapuso, good idea gid. Sa kasal sa Atavasa clan, sining Mayo lang no, hindi anuman nga material kabagay ang inregalo sa kasal nanda Elona Tolentino kag Joshua Puig kundi hindi. Nag-viral kagin kalingaw sang netizens ang ininga regalo halingali mismo sa kapitan sang barangay Katmon nga si Cap Joseph Flores maninoy sa kasal. Sa reception naghugyaw gid ang mga bisita kay ka cute sang idik nga nakasulod sa gamay nga tangkal-tangkal human sa kahoy. Sunok gani kay Ninoy Cap. Bawo, Ninoy Cap, pa si Mayara pa ha. Gusto niya nga palangabuhian ang mahatag sa ihado kag ihada. Mas memorable ko no ang ininga regalo kag hindi malipatan. Tub-tub sano! Ninoy Cap, thank you. Kamubala ang may mga aktibidad, photos, videos nga makalilingaw, makahatag sang inspirasyon kag pwede ipasalida sa TV? Magpakigaot lang sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibida ta. Halos nagadoble na ang numero sa mga Pilipino nga naginapili mag-eskwela abroad. Kuni paanggid sa numero sa 10 ka tuig nang nakaligan inang base sa paglantaw sa Commission on Higher Education o CONCHED. Sa Australia, New Zealand, Canada, United Kingdom, pag siyempre sa United States of America, ang kalabanan sa study destination sa mga Filipino international students. Nga ay han gusto gid nila sa ibang pungsod magtuon. Pila lang sa mga rason kapuso amo ang global competency, exposure sa iba na mga cultures, kag siyempre mas masangkad nga career opportunities. Ang bottom line gihapon, trabaho nga makita para mas mataas ang sweldo kag suporta sa pamilya sa Pinas, kag para mapataas syempre ang kalidad sa pagpagabuhi. Ang kasimano tagani nga taga-alimod yan Iloilo bao isa sa ila, subong aga abi, mas kilalahon ta pa siya. Mga kapuso, isa ka Ilongga ang nakatapos bilang summa cum laude sa Muhlenberg College, Pennsylvania sang damlaglag. Another reason to be proud bilang Pilipino nga wala gid nagapaulihi kun abilidad kag kaalam ang istoryahan. Ari na si Skylar Capuno. Mayong aga Skylar, welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga mga kapuso, especially sa mga nagalantaw subong sang GMA Regional TV Early Edition. Kamusta kamo? Gusto ka na'y makilala sang aton mga kapuso. Hi, I am Skylar Capuno. My mother is from Alimutjan, Iloilo, and my father is from Santa Teresita, Batangas. We currently live in New Jersey in the United States, and I am a graduate of the recent class of 2022. Una sa tanan, congratulations gid for graduating summa cum laude dira sa Amerika. Kamusta ang feeling mo subong?
Thank you. I did not know that I was going to be summa cum laude, so when I first found out, I was very surprised, but now that I have graduated, I am relieved but also thankful. Storyahan ta na ang kurso nga ginkuha mo dira sa Muhlenberg College ang Media and Communications kag Theater nga amo sini ang ginpili mo nga tun-an. So going into college, I knew that I wanted to be a theater major because I've always and still do want to be an actress. But in my second year of college, I discovered that I also wanted to investigate the relationship between social media and society, because I was told as a child not to believe everything you see on TV. So I wanted to study more about media literacy and how we as people can choose to analyze the media that we consume rather than to accept everything that we see online as truth. We can't deny that you're surrounded by competitive students there. What for you are your strengths? I think this is a very interesting question because I consider myself to be very critical of myself. But on the flip side, I also see this as a strength because I tend to be very diligent. I also tend to persevere through challenges that are thrown my way, but I also know my limits and how much work is too much and when enough is enough. I believe that balance is important. I-share bi sa atin mga kapuso ang isa ka makabig mo pinakamabudlay nga part sang pag-study dira. I believe I speak for a lot of students and not just myself when I say that the hardest part of my college experience was the pandemic, because that was the first time I was going to study outside of the US, and the pandemic had halted what normal life looked like around the world. During those first few months, I became more resilient and strove to find more creative outlets. In that time, I sewed my first ball gown and I expanded my entrepreneurial and artistic endeavors. In college, I started a fiber arts shop where I knit and crochet wearable art. So I'm planning to continue that artistic endeavor, but I'm also hoping to travel. Mensahe mo sa mga estudyante nga nagalantaw subong aga. Sa mga kapuso ta, magtuon gid sang maayo para mag-successful someday. Wala gid sang imposible basta masalig sa imo abilidad. This time, ano naman, Skylar, ang mahambal mo sa imo parents who worked hard? I just want to say thank you so much for working so hard, not just to send me to school, but also to go to the US and adapt to life here, because the culture here is so different. And I thank you for this opportunity, for helping me live in an environment that cultivates not just a life that is compatible with American culture, but also connects me with my Filipino family back home as well. Salamat, Skylar. Saliwat, we're very proud of you. Salamat sa opportunity nga ini. Salamat sa mga kapuso nga naglantaw sang GMA Regional TV Early Edition. Kita ay kita sa Iloilo soon. Dugang impormasyon ka good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Wala na sang lesson plans, wala naman sa mga estudyante nga ulog tasan, wala naman sang pulao. Pilalang ini sa mga makabig advantages sa pagretiro kun papahuway na sang aton pinalangga nga mga maestro kag maestra. Chance na ni ma'am kag ni sir nga i-enjoy ang life o maka-travel, maka-spend man sang oras sa ilang nga mga pamilya. Of course, agree ka ba lang nga deserve gud nila nga this time palangga unaman ang ilang kaugalingon sa ilang retirement. Kadungan sini, let's all say thank you sa aton mga ma'ams kag sirs nga wala gid nagakakapoy basta kita lang ang ilang magiyahan kag matudloan. Hi there mga kapuso, welcome back. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Subong aga mga kapuso, pasiplata nato ng kabuhi isang isa ka retiree nga manunudlo gikan sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Tagasurang bisita ta ang iya mga inagyan bilang isa ka teacher, bilang isa ka asawa, bilang
isa ka Iloy aton tutukan this morning with us. Angela Malala, Ma'am Angela, may aga. And welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, man, Sir Adrian. Good morning, mga kapuso. Ma'am, kamusta man kabuhi mo? Bag-o ka nangin isa ka professional teacher. I became a teacher in 1982 in a private school for 2 years and in the government in 1984. My life was, of course, very challenging, no? No, may mga paghangkat gid. Perting challenge, no? Sa amon ang edad akon. Nagpa-eskwela no, sa akon mga utod. Apisar sa kapigaduhon sa inyong pamilya, paano ka nakasurvive? Paano ka, Ma'am Angela, nakatibawas sa pag-eskwela? Tub-tub, ikaw nakagraduate. Una, masurvive ko gid kay may handom gid ko. Tungod sa mga kabudlay nga na agyan ko, naghandom gid ko nga maghalin sa sila nga kapigaduhon. Kag hindi malikawan nga dapat matisan gid ko. Gabulig ko kay tatay sa uma, kaingin, panghilamon, tanom, gabot, no? Pero laban ko gid nga mga income generating nabulig ko sa pamilya, ginakuha ko sa pag-ubra sa asyenda nga malapit gid sa amon balay. Dason nagabulig ko kay nanay tinda hakwat and sale, bakal kami tinapay putson, dason ibaligya ilibod, baylo mais, baylo humay, and of course faith in God. Ang tanan nga hindi ko masarangan, dintugyan ko sa Ginoo. What kind of satisfaction or fulfillment ang imo nakuha sa pagtudlo sa aton mga pamatanon? Sa tudtuod lang, Sir Adrian, hindi ko gid gusto magmaestra tani. Ang akon nga forte ara sa numbers, gusto ko sa unang ang kurso commerce BSc. Unang gusto ko, galing din pahog ko ni nanay nga kun amo na imo kurso basi magbaligya ka lugod. So na I had no choice kay amo na di ang pinaka mahapos sa amon ng eskwelahan, damo di ang estudyante nga teacher, so nag-teacher ako, no. So ang akon fulfillment amo ni, ang akon efforts rewarded gid. So on the third year kung nagtuon sang education, dito ko na nalab didya, and it became really my passion. And then nag-master teacher ako na elevate, and then after that tungod sa mga ginhimo ko nang principal ako sa duha ka eskwelahan, which led me towards being a supervisor. So at present 21 years na ako nga division supervisor, and it is a fulfillment para sa akon nga rewarded gid ang pagkamaestra ko. Manunudlo ka Iloy sang libo-libo ka mga kabataan, pero at home and in real life Iloy ka sang anong pagid ka mga kabataan? Paano mo ginigod, paano mo ginatinguhaan yung mapatapos si sila tanan, mga sacrifices mo bilang isa ka mother of six, subong no professional ng imong mga kabataan? Sa ilang anom pintinguhaan gid namon nga ipakilala sa ila ang simple lifestyle, no? Kung ano ang ara sa lamisa, amo na na, why na sang ginapangita. Binpakilala gid namon nga ang pag-ubra is honor. So kabalo sila mag-ubra. Dapat bisan sa sulod balay, mga household chores, no. Sa pagid, ang values ang education. Nga bisan amo lang ni kita, kinahanglan maeskwela gid kamo, matutom, kanami sang Ginoo ang akon nga alam nga ginbugay niya. Because I believe ang wisdom ginhatag sa Ginoo. So ginhatag yung mga kabataan ko. So mga scholars man sila. So gamay lang akong gastos sa eskulahan until nakatapos sila. As we all know, mga kapuso, teaching is a noble profession. Ma'am Angela, after all these years, these decades, what is your greatest takeaway na gusto mo ipalabot sa aton mga kapuso this morning? Sa nagpamati, nagtanaw, Sir Adrian, education is really important. May aragid kami gani nga theme sa among graduation. Sa una nga, ang poverty, maaway lang gid sa maayo through education. Personal experience, kung ako, wala ako nagtinguha nga makatapos inang akon do, ang akon napulo ka utod, hindi gid makaeskwela. Sigurado gina. Success often comes to those who dare and act. It seldom goes to the timid who are ever afraid of the consequences.
So kinanglan gid we struggle and fight kay sigurado gid we will end up successful. Thank you. Madaming salamat sa imo wala untat, wala pugday nga pagsakripisyo. We love you. I love you. Palangga namon ang tanan nga mga manunudlo nga wala gid ya untat nga nagapalangga man sa aton pungsod, sa aton mga pamatan-on. God bless you. Thank you, ma'am. Thank you, Sir Adrian. Thank you, mga kapuso. O, dinala ka mga don't switch channels, pero dahil lang magtutok mga kapuso kay isa na naman. Kakapuso tang aton mang imbisita sa Best Talk sa pagbalik sang inyo paborito nga programa ko naga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi mga pugso, welcome back. For sure, maka 3 points gid ang aton bisita sa inyong mga heart this morning. Nga man, we're very excited, ka-energetic gitsubong ang aton makaupod. Bisa natapos na ang hapangila sa NCAA Season 97, may energy gihapon siya para this time magtutok si advocacy sa environment. Aray na ang aton nga Lodi, well, hashtag Lodi, ang team captain sang San Beda Red Lions, Ralph Penuela. Ralph, may aga. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Welcome back, Gali. Hi. Mayong aga, Adrian, and sa mga galantaw sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga sa inyo, tanan. Ralph, kamusta ka and your team pagkatapos ng NCAA Season 97? Okay naman, Adrian. Medyo bittersweet lang yung feeling kasi yun nga, hindi namin nakakuha yung goal namin. Tapos, medyo sweet din kasi after pila ka months sa bubble, makagawa na kami spend time with our families na rin. Ano nga mga importante nga life lessons? Yung mga leksyon ang inyo natunan pagkatapos ng intense game sa NCAA Season 97. Puwerte, no? Yung important na lesson siguro is ano, may process na tanan na bagay. You know, as a new team kami, kailangan namin maging patient din sa isa't isa. Kailangan namin ma-overcome or mapagdaanan din yung mga losses na to, mga tough experiences, para maging stronger kami sa team. Ralph, let's talk about naman your big heart for our environment. Paano nag-start ang initiative mo sa recycling plastic? Kay isang pandemic, I got the chance to live with my family again. And sila yung nag-ano talaga sa akin na mag-recycle sang plastic and segregate and recycled plastics. Tapos ginatag namon sa isa ka organization na gina-recycle nila. Gina-gobra sila mga bricks, mga eco-lumbers, tapos gobra sila walkways, tapos classrooms, building classrooms and houses. Tapos yung ano ko naman, parang na-inspire ako doon sa ganong idea. Yung dream ko na gusto ko maka-help sa world, no, na to make it a more better place. So yun, malaking tulong talaga, as simple as segregating our waste and segregating plastic and give it to organizations na we recycle it. Malaking tulong na talaga yan sa environment natin. Ang timo San Beda Red Lions also made this effort during the bubble sa Taytay Rizal. Ang bubble, no, ang dira lang mo di ka makalinhalin da because of the pandemic. Ha. Please, wala share sa ating mga kapuso who are watching ang inyo nang in-experience, Ralph. Sadya mo na experience, no? Kay sa akin, gali, during the pandemic, sa family ko, kami lang yung nagsesegregate. So, bringing it into a bigger environment, yun yung team namin. Tapos, mas damo na ang involved sa movement, kumbaga. So sila mismo, ginatipon Manila, tapos hinahatag nila sa akin, tapos sumutong ina-place naman sa black bag. Matyag ko na gano'n man sila, nag-enjoy man sila sa experience nga ito, in helping the environment. Ralph, abi go ahead, encourage our kapuso nga mag-recycle. Ilabi na gida sa mga basura, sa ila palibot, sa ila ogsaran, sa ila mga panimalay. I think, gusto ko lang na ihambal na we need to care more sa environment natin. Kasi tayo lang din naman magbe-benefit dito, eh, di ba?
think of ways na lang na on how we can help our world. And this is a good start, tingin ko, na yung ways natin, dyan tayo magsimula. Tapos, from there, makaisip din naman tayo ng ibang idea siguro on how to involve ourselves in helping our world a better place. Idol Ralph, what's next after NCAA Season 97? Ano mga dapat bantayan sang aton mga kapuso from the San Beda Red Lions? I think bantayan nila ng San Beda mas ang Red Lions mas ready, more prepared na, more experienced na next season. And also hindi lang mag strive as champions sa basketball court but also in helping our community. Yun, tapos to inspire more people lang din. Yun yung mindset na ng San Beda Red Lions. And Ralph, syempre, ano naman ang message mo sa atong mga kapuso diri sa imong hometown, diri sa atong sa Western Visayas, syempre, nga, wala ganyan po na sa pagpalangga kag pagsuporta sa imo, kag syempre sa imo team. Go ahead. Pa-thank you ko sa mga nag-suporta sa akin and sa team ko. Especially yung mga teammates ko manda sa una, sa high school ko. Yung family ko, of course, sa Bacolod, sa Escalante, mga coaches ko, previous coaches ko na wala gin sila untat sa akong support. And sa mga classmates ko man sa Bacolod and sa Iloilo before. Ay, thank you so much sa, sa support. Indeed, Ralph, ikaw ang amon Lodi sa court, Lodi sa NCAA, kag subong Lodi pagid bilang isa ka environmental watcher. Madawang salamat sa imong mga nagkalain-laing istorya. God bless you. Good morning! Thank you, man, Adrian. God bless. God bless. Mga puso, ano man ang aton propesyon, diin man kita dalon, hindi kita dapat malipad sa aton mga pinalangga nga manunudlo. Bisan paano, aton sila balik doon. Kaday ma'am kag sir, our second parent. Agree, Adrian. Sila ang una nga naghambal nga may palpak ka. Pero ang una man nga nagapati nga sige lang makalampuas ka. Correct gid ang hambal sang American journalist nga si Dan Rather. The dream begins with a teacher who believes in you, who tugs, pushes, and leads you to the next plateau. Sometimes poking you with a sharp stick called truth. Moms and sirs, bisan ano kamo ka strikto kag strikta. Salamat kay kamo ang amon nang ingiya. Mga puso, mahimo ninyo man ang taw ini episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com and please click subscribe sa mga official YouTube channel. Mga kapuso, every day is your chance to build the future you want. So either you run or the day runs you. Ako si Daryl Marie Sarmiento. Maraming salamat sa inyo padayon yung pagtutok diri sa amon syempre sa GMA Regional TV Early Edition kada alas 8 sa aga. Kapuso, today's the best day of your life. Gani start early, start right. Ako naman, yung kapuso Irid Prietos. Buong puso para sa Pilipino. Good morning! Pangapina. Bye!